Mga puso pa sa wala undat nga pag-ulan, humalin kahapon pila ka mga lugar sa Aklan Capiz, ginbaha. Samtang pila ka mga dalan sa Banwa sang Mambusaw, Capiz, temporaryo nga hindi magyan bangod sa baha. Ini gitutukan ni Ashley Liza. Pila ka mga lugar sa probinsya sang Aklan ang ginbaha subong adlaw bangod sa wala untat nga pag-ulan humalin kahapon. Makita sa video nga ini nga naglabot sa tuhod ang tubig baha sa barangay poblasyon sa Banwa sang Libakaw. Pila ka mga balay ang ginsulod sang tubig. Nagtaas man ang tubig baha sa Oquendo Elementary School sa Banwa sang Balete. Makita sa mga litrato nga naglabot sa dughan ang kadalumon sang tubig. Mataas man ang tubig sa bahin sang Madalag Bridge sa Banwa sang Madalag. Suno sa PDRRMO Aklan, pasado alas 2 subong nga hapon, sang amat-amat man nga nagsubside ang tubig sa Banwa sang Libakaw kag Madalag, apang padayon nga ginamonitor ang iban pa nga banwa, ilabi na ang kalibo kag Numancia sa posible paglapaw sang tubig sa mga suba. Nagpagwa na sa abiso ang Aklan PDRRMO sa mga nagapuyo malapit sa Aklan River nga mangin alerto sa posible pagsaka pa sang tubig. Suspendido subong adlaw ang mga klase sa Libakaw, Madalag, Altavas kag Kalibo. Ginbaha man ang pila ka mga lugar sa Capiz. Nagtaas ang tubig sa karsada sa barangay Tumalalod, Mambusaw, subong man sa pila ka mga barangay sa Banwa sang Dumalag. Nagtaas man ang tubig sa Banwa sang Tapas, lakip na ang bypass road sa poblasyon padulong sa Daan Banwa. Gilayon nga ginhanda sang Tapas LGU ang evacuation center para sa mga apektado nga residente. Padayon ang monitoring sang Capiz kag Aklan PDRRMO sa nasambit nga mga lugar. Ashley Liza, One Western Visayas.